do kadto bala kita sa mga ginapanumdum sa aton nga mga kauturan kay ti di ba kami lang man kita lang man nga bababae rather ang nagaka-menopause. Ti ang iban diri ang ginapaminsar nga basi ang babayi lang ang prone sa osteoporosis. Ano ang matuod, Doc? Actually, at risk ang babae magka-osteoporosis, no? Kay tungod sa menopause ta. Pero ang lalaki, pwede man magka-osteoporosis. So, usually, ang mga ah, older than 70 years old, mga lalaki nga palainom sang alcohol, heavy alcoholic drinker, ang cigarette smoker, Mm. nipis man ang ilatulan. Also, ang may take sa mga medications also like may mga sakit sa mga ilang parathyroid hormone problems, ganun, Mm. risk man na sila sa osteoporosis. Oh.